Sa number 3, pagkatiphag sang duta sa Barangay San Fernando sa Talisay City, nagresulta man sa pagkadula sang supply sang tubig sa duha ka mga barangay. Sa assessment nga ginpatigayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang Talisay sa nagluntad nga landslide sa sitio Tambara, Barangay San Fernando, ilan natukiban nga pati ang supply sa tubig ang apektado man. Sunod sa pamuno sang DRMO nga si Spike Gutierrez, may mga pipeline nga naapektuhan, ganyan nadulaan sa supply sa tubig ang Barangay San Fernando, kag porsyon sang Barangay Dos Hermanas. Miyerkules sa gabi, liwat nga natipag ang duta sa sitio Tambara matapos ang mabunok nga ulan. Bulan sa Abril, una nga nag-ab-ab ang duta sa muman nga parte sang dalan, bangod sang inadlaw nga pag-ulan. Ginrekomenda man sang DRMO nga motor na lang anay sa karon ang tugutan nga makalabay sa dalan, bangod delikado pa ini para sa mga four-wheel vehicle. Ang dalan amo ang alagyan sa mga turista pakado sa mga waterfalls sa San Fernando.